Nagpatay sa asawa ang iya kaugalingon nga bana sa barangay Poblacion Ilawod, Zaraga, Iloilo. Ginkilala ang biktima kay Eduardo Motas Nodke, 62 anyos, isa car-tired engineer, samtang ang iyang asawa si Mary Joy Bastidas, 59 anyos, nga lusang residente sang among nga lugar. Si interview sa K5 News of Iloilo kay Police Captain Dandy Latao, hepe sang Zaraga Municipal Police Station, iya ginpahayag nga nagsungka ang biktima matapos ang ginhimo sining nga krimena. Dugang pa sa natungdan isa ka psych patient ang suspect bangod ang iya mental health issue ang posible rason nga anahimo sini ang krimen. Pila sa ulo ang naagom sa biktima tugas ang pagpanglampos sa asawa ni gamit ang dumbbell. Samtang iya nakaroon sa paghinakop sang Zaraga Municipal Police Station ang asawa nga nagpatay sang iyang nga bana. Report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauhi ng para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.